K5 News FM, Pasig City 103.9, K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampyon sa balita, kampyon sa musika, kampyon sa drama, kampyon sa komentaryo, at kampyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampyon na radyo. Balik ng drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampyon na estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga
Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, alas 10:09 na sa aga. Ilonggo Cops on Air! Programa sang Iloilo Police Provincial Office nga nagadulong sa inyo sa mga balita ag impormasyon tuhoy sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cops sa pagmintenar sang kalinong kag katawhayan sa probinsya. Ilonggo Cops on Air! Ilonggo Cops on Air! Kagyari ang inyo mga Ilonggo Cops. Good morning, good morning, good morning. Welcome na naman sa mga kaabiyanan. Thanks God, it's Sunday. Last day na kita subong sa adlaw or last day na kita subong sa June 30 na kita subong. O kung naulihin ng adlaw sa bulan sang Hunyo 2024. Nagpasalamat kita kay K5 Lawrence nung nag-a-assist kita aton sa subong aga. Nabilong na sa kategorya sa world class technician. Hindi masya-asya mga kabyanan. Sa mga K5 naton dira. Kinami na makita naton diri subong sa aton nga page, live at the same time sa mga mag-comment sa subong aga, pa-shout out. Para ma-acknowledge naton. Sa aton dira nga mga loved ones. Sa subong aga, pasalamat naman kita sa aton sining mahal nga baka ako. Sa dugang naman nga kabuhi nga ginahatag sa aton sa subong aga mga ka-K5. Sa liwat mayong aga gid sa tanan. Kilitanan naman kita subong adlaw. Ini ang programa nga ginahulat-hulat sa tanan, ang ginakalangkagan. Wala sang liwan kundi ang Ilonggo Cops on Air. Sa ngalan sa aton Officer in Charge, Police Colonel Bayani M. Razalan, at Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, upod ninyo sa subong aga ang inyo kabalikat, Police Corporal Vicente Blusa Jr. Siyempre, aton pagkadulong sa inyong mga mainit-init kag mga nagabaga nga balita. Of course, halin diri sa hulot balitaan. Sang DYKO 88.7 K5 News FM Philippines. Dari lang sa aton sining official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. Of course, cross live kita sa subong aga mga kabyanan. Una sa tanan, nagpasalamat kita sa kaalwan. Sa sining chimpo kag kaygunan nga makabantala kita dire, makawaragwag kita dire sa mga mainit nga balita. Ito sa mga police reports naton. Para ma-inform ang aton sining bugos nga probinsya sang Iloilo. At the same time, dire man sa syudad sang Iloilo mga kabyanan.
So, thank you so much gid no sa Chief Executive Officer no sa DYKO 88.7 K5 News FM Philippines. At the same time tag-iyaman sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. No other than Dr. Ramil Uy. No kag sa tanan-tanan nga katapo sa K5 News FM Philippines. Good morning gidra sa inyo tanan. No, sa aton diri nga world class technician. No kay K5 Lawrence, thank you so much gid amigo. No sa pag-assist sa aton sa Subungaga. No sa aton diri nga mga co-anchor. No kay K5 Ralph Mosquera. No nga ari di subong nga aga. At the same time no sa aton diri nga station manager. No kay K5 Ray Espiha Omalay. So sa subong aga no before kita mag-proceed sa aton sining mga topiko. Of course ginatamyaw ginato ng aton sini mapisan. No nga Regional Director sa Police Regional Office 6. Police Brigadier General Jack Lempayos Wangki. No, sa aton dira nga command group no. Of course ang regional staff naton. Aton sini nga City Director Police Colonel Joris Ticronica. Of course no, our very own enthusiastic, energetic, innovative and dynamic officer in charge Police Colonel Bayani M. Rasalan. No, sa aton dira nga mga personnel no, provincial staff no, sa Iloilo Police Provincial Office no, sa 42 manaton ka mga municipal police stations. Isa ka city police station nga nahamtang maniya sa aton sini nga component city no ang syudad sang Pasig. Ag ang duwa naton ka mga mobile forces ang 1st and 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. Tumayo nga aga gidra sa inyo tanan. No, sa aton dira nga mga utod nga nagasilibrar sa inyo kadlawan sa subong adlaw. No, happy birthday gid. Tumayo kay Domingo. No natoon sa Domingo nga adlaw ang inyo sini nga birthday. No, te aga para bugtaw no, magsimba dira. No, kung ano man dira aton sining sekta, ano man aton sining religion. No, pasalamatan naton dira no, sa aton sining mahal makaako. No? Sa aton sining Dios kay Allah, no, kay El Shaddai, kay Jehovah. No, sa another year naman, no nga i-cherish naton mga kabyanan. Still nakatunin ka mo no diri sa aton sini nga K5 News FM no DYKO 88.7 K5 News FM Philippines. Babatian man kita sa K5 News FM Pasig City 89.1, K3 FM Leganes 11.1, K3 FM Kalinog 100.1, K3 FM Miaga 105.1, Aga Short FM 101.5. So sa subong aga mga kabyanan, no, para sa mga may nitinit kang nagabaga nga balita, no, nga dapat ninyo may baluan. No, isa man ka drug by bust operation. No, ang nangin madinalagon sang nigliligad man yang inadlaw. No, sa banwa sang Pabiya, no, isa ka high value individual ang natigay nga madakpan sini no. Kag ang natipon no nga suspected siya buo. No, ang nagabili o kung saya sini nga standard drug price masobra 400,000 pesos. Imagine ha, lapit na magtunga sa milyon na. So muna karon na labuton man naton karon sa linya. No, ang Chief of Police naton sa Pabiya Municipal Police Station. No, para sa sining kompleto nga detalye mga kaki-5. No, kung inibala magluwas sa sining pagbayular sang Republic Act 9165. No, ining suspitsado. No, base may mga previous nga cases pa ni mga kaki-5. No, sa mga kabyanan natin dira. No, at the same time, kung pwede naton karon may baluan,
No kundi nagakwa sang source no kagang iya sini nga area of operation. No kagano ano bala ang trabaho niya sini? Kung tumandok yun man bala ni. No sang banwa sang pabiya. Ining suspitsado naton mga kabyanan. At the same time sa banwa man sa Tigbawan, no isa man ka successful drug bypass operation. Ang ginlunsar man iya dito. Of course, headed by sang aton dira nga man nga mapisan man nga chief of police. No, Police Captain George Linantud. Kag sa banwa naman sang okay, no? Pasensya gid mga kaki-5 na tondra. Sa tondra mga kabyanan. May gamay lang kita daring troubleshoot. Pero by the way, no, sa pagpadayo naton, no, ginatamyaw ginato, no, si Sir Danny Labrador. Good morning, sir. So, thank you so much gid, sir, no, sa pag pa-shout out, pag-monitor sa Subongaga. Kay Lynn Selap Alaamid. Good morning, Sir Vince. Thank you so much gid, Ma'am Lynn. Kay Stonebreaker, no, kay classmate ra Paragon. Dira sa may banwa sa Mina Iloilo. No, good morning mate, no. Thank you so much gid sa pag monitor sa Subongaga. Of course, kay Andoy Magtao na thank you so much gid Sergeant, no, sa pagmonitor. Good morning gid sa inyo. Kayo, no, ang classmate ko man yun during college days, no. Kay classmate Oligan. So thank you so much man mate, no. Okay, aran sa linya, Tek. Okay, aran sa linya ang aton sini nga mapisan nga Chief of Police ang Pabia Municipal Police Station. None other than Police Major Daji Dilima, sir. Good morning. Welcome gid sa aton nga programa ang Ilonggo Caps on Air. Upod mo sir sa Subongaga, sir, si Kabalikat Vince, sir. Yes, mayong aga sa aton mga tagpalamati kag taga-subaybay sa sininga programa. Yes, sir. Caps on Air. Yes, sir. So, sir, no, thank you so much, good sir. Si Mochimpo nga ginatag sa aton sa Subongaga. So, we know nga te, kadamo daan sa mga engagement man, ang aton sininga mga chief of police, damo sa mga obligasyon, apang sir, te, ini kanami gid kay ini accomplishment gid, no, sang Pabia Municipal Police Station under man da sa imong leadership, sir. Sir, no, for the information sang aton sinitanan nga tagpalamati kag mga pumuloyon aton dira sa banwa sang Pabia, sang San-o bala naton, sir, ginlunsar ining successful drug bypass operation nga malapit tunga sa milyon ang natigayon naton sir nga nalikom sinubalang alias sang sining suspitsado, sir, no, Kabalikat Police Major Daji Dilima, sir. Yes, bali ang aton sininga anti-drug bypass operation gin-launch naton ini sa tong 27 June, no? Yes, sir. Mga around 9:50 sang gabi diri sa may Barangay Balabag, Pabia, Iloilo. Yes, sir. Kung sa diin ang aton sining subject amo si alias Braille, alias Toto Brian, kag more or less ang aton sining recoveries mayara sang kabugaton nga 60 gramos o kung mayara standard drug price nga 408,000 pesos. Yes, sir. So far, sir, sa aton siling information pagid, no, nga kag base sa aton sining investigation, aside sa sining pag-atubangon yang kaso, sir, sa pagbayular sang Republic Act 9165, ay ning suspetsado, sir, may mga previous cases pa ni sir aside sa sini?
Yes, nagkanda kita sang background check sa aton sining subject. Oh, yes sir. He was kwan siya no, from Barangay Datagan, Kalinog, Iloilo. Ah, okay. However, pag check naton dito, wala siya sang mga criminal record no or any Okay, sir. record sa barangay. At the same time dito sa area or sa banwa sang Kalinog, Iloilo. Okay sir. Kumbaga gali pangayaw gali ni sir, hindi kinigali tumando ka balabag pabiya dira. Yes, kay ang una naton sining mga informations nga na-receive based sa aton na confidential asset. Yes sir. Tumandok siya sang barangay Balabag no. Oo. It turned out during the conduct of custodial debriefing, Okay. nag-reveal siya nga taga barangay Datagan, Kalinog, Iloilo gining aton subject no. Oo. Kag ini siya bantay no sang baligyaan sinisang iyang magulang dira sa may sitio Banglid, barangay Balabag, Iloilo. However, Yes sir. nag-surface ining iya pangalan no. It's because based sa monitoring sa aton mga asset kag informant, Yes, sir. madugay na ini naga-engage no since dira ginada siya naga-tiner sang almost couple of months no. Kag naga-engage ini pangod diri ini siya nagakuha before sa may nadakpan naton sang tinalikdan man nga 2 weeks ago no. Yes, sa sir. alias Tibong no. That is why na-monitor ini sang aton mga asset kag nabakla no. Prior actually sa pagdakop siya gin-attempt na naton ini siya several times daw. Okay, sir. 2 or 3 times naton ini gin-attempt. Pang medyo matanda ining aton sining subject no nga si Braille kag last 27 sang sining bulan Yes, sir. napigayon nato kag badakop ini aton subject. Okay sir. So medyo madugay-dugay so mga pilaman gawa ka bulan ni sir or tinuig man ang aton sining monitor? Yes, pag monitor naton siya mga almost 2 months no. Wow. Kag nakasulod ang aton nga asset nga nakabakal no. Okay. Until such time nga on and off, Oo. pagbakal hindi naman siya magbaligya kay kung isa nagaduda. Mm. Then ma-transaction na naman tapos mabaklas ang asset din mabalibad naman kung i-operate na naton amo na ang iya style. Okay. So dan amo na gali sir nga video maduludan login ning suspitsado naton. So sir no, kamusta naman subong sir? Based man sa aton sini nga investigasyon pagid, may diya na bala kita sir kung di niyang iya sini nga area of operation pagid sir sining suspitsado naton? Yes, ang iya sini area of operation particularly diri lang gid sa may kwano. Pavia Iloilo. Oo, Wala kagang ini siya mag-venture sa may area sang Kalinog, though nagakuan ini siya sa area sang Haro kay dito na di siya mostly nagakuha. Oh yes sir. Then may ginabagsakan man siya kuno sa may area sang Liganes, Iloilo. Grabe. So sir no, so far ang ining aton sa suspitsado, ano ni sir pamilyado ini? Soltero ang aton sining subject person. Okay sir. Thank you so much gid sir no sa liwat sa imo sining chimpo sa Subungaga. Kamusta na lang naton sir ang status niya sir sa aton sining suspitsado? Yes, kahapon napasaka na naton ang pagbaylar sang Republic Act 9165, particularly Section 5 and 11 no, sa aton sining akusado. Kag subong, detain ini siya aton sa custody diri sa Pavia Municipal Police Station. Okay sir. So mensahe mo na lang sir no sa aton sining mga tagpalamati at the same time sa mga pumuloy naton dira sa banwa sang Pavia kag sa bugos na lang sir nga probinsya sa Iloilo sir tuoy sa aton sining anti-criminality campaign sa sining illegal drugs sir no, Police Major Daji de Lima sir. Yes, this is a sige-sige na naton ining ginapalinton kag ginahambal no sa mga nag-engage particularly diri sa amon na sakopan sa banwa sang Pavia. Yes, Ang sir. Pavia Municipal Police Station na hindi magauntat kag magasige-sige panakop sa pag-possess kag nagabaligya no sang illegal nga droga. So expect nga ang naga-engage sa gihapon ara na sila sa mata sang aton kapulisan diri sa banwa sang Pavia. Well, kun di sila maguntat, ila na inagin pili nga linya kun di na paguntaton ang ila sining illegal nga ginabuhat. Yes sir. So sir no, with that thank you so much good sir kabalikat Police Major Daji de Lima. Sir keep safe kita always. God bless and congratulations good sir. Good morning, likewise. God bless. Yes sir. Ato na batian ang isa no sa mga mapisan man naton nga Chief of Police sa Pavia Municipal Police Station, Police Major Daji de Lima. So
soltiro. So tumandok man ka sang pabiya, no sila sini nga pagmonitor, pero taga Kalino gid gali ini. Pero mayo no kaya base aton sini nga Chief of Police no, Kaiser de Lima, kahapon nga adlaw no natigayon na ini nga mapasakaan sang kaso no sa section 5. No ang pagbaligya pag ang section 11 no ang paghupot no kon pagpossess sang sining illegal drugs. Muna sa mga kautoran naton. No, for more information pagid no. Kung may mga mabatian kamo dira or mamutikan kamo dira nga mga unusual nga mga illegal nga mga bulaton no dira sa inyo dira nga palibot, particularly dira gid sa inyo lugar, sa inyo barangay, i-report nyo na no sa pinakapalapit naton dira nga mga municipal police stations or city police station para maaksyonan sa gilayon. Tagaan naton niya sang seguridad no ang inyo sining safety no para hindi ka mo mapahamak mga kabyanan. Ang aton diri no let us work hand in hand no kaya sa pagmaintenar sang kalinong kagkataway no sa aton sining lugar o kon sa in general no diri sa bugos nga Pilipinas no magbinuligay kita mga kabyanan. Hindi nga wala tuo karon makuton ka pro lang ambot. No, for the information sang tanan sa aton dira nga mga pumuluyo, no, ang aton sining successful operation no sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign. No, behind sina no ang full support gid sang aton sining mga pumuluyo. So kalaway man no ngati do sa wala ka lang day mo, do sa way lang may natabo, pabulag-bulagan ka lang dira. No, until such time wala ka kabalo. No, isa na gali sa mga mahal mo sa kabuhi, no, families, friends and relatives nimo ang naging biktima no sa tanan-tanan nga ginapakigbato naton nga mga anti-criminality campaign, especially ning sa illegal drugs. So kabudlay no dapat maging proactive kita. Hindi na kinanglan nga maging reactive kita. Kung dira pa lang sa proactive measures, no matapna naton no ang mga illegal no nga ginahimo sa aton sini nga mga utod, no, especially sa sini nga illegal nga droga. Bata-bata pa ni ang suspitsado mga kabyanan, solterito pa. So no ang aton sining mga kauturan abi sometimes no tiyo kun baga gipit kaga tamad naman niya magpangita sa obra, tamad na magpangabudlay. Ini no illegal nga droga hapos lang. No easy money. Pero ti paminsaro naton ang mga kauturan naton dira mga pumuluyo kag mga pamatan-o naton nga mga uling tubo. No, kung pila dira ang maapektuhan sa sining illegal nga droga. Could you imagine mga 60 grams? Kada ko dako sining nga balor. No, lapit-lapit tong asa milyon. Pila naman ni ka mga uling tubo ang mahalitan, ang maguba, ang buwas damlag. No, hindi lang sa lawas, sa utok, hindi ang buwas damlag mo magkaguba dira. Muna no sa aton dira nga mga parents, no tiya, tiyo, o guardians dira, please monitor nyo gid ang aton dira nga mga kabataan. No 24/7, 7 days a week. No bisa despite sa kasakuon, storyahon tagid, i-monitor tagid. No dapat giyahan sila no nga total mabarkada naman lang, magrupo-grupo naman lang. Mas pilion ang grupo nga dalon ka sa kayuhan, sang sa dalon ka or dalon ka sa kalaglagan mga kabyanan. So salwat no, congratulations gid Pabia MPS headed by Police Major Daji de Lima. So nagpasalamat gid no ang aton sining officer in charge Police Colonel Bayani Mrasalan sa inyo sini lubos nga kooperasyon no sa aton sining pamuluyo sa bugos nga probinsya sang Iloilo. So before we proceed sa aton sining next topic, tikaon ta naman ang aton sining mga commenters sa Subo nga aga mga kabyanan. Okay, monitor gid si Sir Daji sa Subo nga aga. So sir, thank you so much gid. No, sa papon patch. Ati
Dre no through social media, no through sa sining nga medium, no mapalapnag naton no ang mayong balita, mapalapnag naton ang mga pagtapna no sa aton sining nga mga Ilonggo Cups. No sa aton sining mga accomplishments sa tanan-tanan naton nga mga anti-criminality campaign. No that people may know nga aton sining nga mga kapulisan no ang always ready no sa tanan-tanan man iya nga anti-criminality campaign naton kung ano man dire nga mga sakuna. No ready kita no under the leadership sang aton sini maukod no mapisan nga officer in charge Police Colonel Bayani Imrezalan. No nga para pang prisohon, panglupot sa karsel ining mga kauturan naton nga gahimo dira sang katuntuhan. Kaya manang Mariel Jimena Blusa Hagulino. So dai no, thank you so much gid dai sa pagmonitor sa Subong Aga. So shout out dira no sa Blusa family dira sa La Paz, Iloilo City. No, diri man sa MH Del Pilar Haro, Jimena family, kag sa Cloud family sa Tagbak Haro, Iloilo City. No, Hagulino family no dira sa may Balabag Pabia. No, good morning gid sa imo day. Shout out sa akon Iloy dira no kay Pilar Blusa. Sa akon nga wife no kay Chris Cloud Blusa ma, thank you so much gid sa pagmonitor. Kay Mama Angie Brabanso, good morning Ilonggo Cups. A blessed Sunday. So thank you so much gid Ma'am Angie Brabanso. God bless you too. A blessed Sunday. Gid sa imo dra ma'am and sa imo family. Keep safe kita always. Serbisyong tampad sa Brotacnon. Good morning. Thank you so much gid sa pag lantaw sa Subong Aga. Kay Anali Bahade. Thank you so much gid. Sa mga dugang paginaton nga komentor sa Subong Aga no, kay kumare ko dara no Margie Sopranes, Mads, thank you so much gid. Kay Ella Joy Hangayo Balde Barona, good morning watching from Barotac BOMPS, thank you so much gid. Ay Ma'am Arpa dara no, thank you so much gid ma'am no sa pag lantaw sa aton sa Subong Aga. So please no sa aton dira nga mga kauturan, please like and share no. Sa aton sini nga mga programa. No diri sa aton sini nga official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. Kaya ra kay ginatingwa na no. Nabalabot sa linya. Okay lang tek. Bisa na phone patch lang kita. No karon kay Sir Arevalo. Kaya ra na sa linya. Okay, ara na sa linya ang aton sini nga Force Commanders ang 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. No other than Police Lieutenant Colonel Joven Arevalo. Sir, good morning. Welcome gid diri sa aton nga programa ang Ilonggo Cups on Air diri sa DYKU 88.7 K5 News FM Philippines. Sir, welcome gid upod mo sa Subong Aga si Kabalikat Vince, sir. Good morning. Kabalikat nga Vince no. Isang aton mga viewers ang Cups kag K5. Okay. So sir no, salamat gid sa imo chimpo sa Subong Aga. Agti bala naton sako man si sir mo kay basta unit leader to damo sa mga engagement no, especially sa aton dira lugar kiti in maintaining sang peace and order kalapad madan sakop sang aton sini nga 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. Kag ini sir no, accomplishment na naman sang 2nd IPMFC under dira sa imo sini sir nga supervision kag leadership no ining pagkadakop no sa mga aton dira nga illegal nga nagapangisda dira no sa baybayon sang 5th District of Iloilo. For sir, for the benefits for the information sa aton sini nga tagpalamati kag sa mga pumuloy naton dira sir no sa 5th District of Iloilo, sang san obala naton sir gin lunsar no ining illegal fishing operation naton no, pila blang nadakpan sini nga mga crew kag kamusta subong ang ilang status no, Kabalikat Police Lieutenant Colonel Joven Arevalo, sir. Kabalikat nga Benz no. Yes sir. Halos kada gabi din naglakat ang ating mga bantay dagat nagbuwa ilinduhan sa patrol boat. Yes sir. So
kini ang ato provincial bantay dagat sa 25 kag sa 28 no. Ah, nag sila sa limang yan. Kaya ginakompositan sa mga kids ng mga personas. Okay, sir. Kaya atong pinadakan sila isa may pagtuyo man sa istasya kag sa banwa man sa proteksyon. Oo. Kaya ila ini violation o may arab na nga nag isda sila no sa marine protected areas. Oo. Tundra sa banwa sa Concepcion. Yes, sir. Kaya ang iba nagagamit sa compressor. Oo. Nagagamit inis ng troll ng Japon. Oo, sir. Balikat ng bills. Oo. So, inis na sa na, gina-conduct na kasama sa bantay dagat. Kaya gina-ano lang inis na, compromise sa agreement. Yes, Kaya sir. kung sa diin, magamulta sila sa Iyaka Municipal Ordinance. Yes, sir. Kaya dala naman na commitments no warning Yes, sa sir. ila. Kung magpan sila liwat, nga Japon ang gina nga sila nagapangisda Yes, sir. sa marine protected areas. So pagkapasakaan naging sila siyang nagakaigo nga sa korte. Oh, sir. Ang kumbaga ang ila ni konsulit-suliton panila no. Actually, sir, to be specific, ang ila sinang violation fishing within marine protected area. Busilingon ang parte sang baybayon nga konsidin ginabawalan gid kag hindi dira pwede makasulod. Yes, kabalikat nga Vince no. Amo ning ila gina pangisdaan so balat man naton nga ini nga area ang marine protected area naton is madamo gid ini sa isda kay dira man naga pangitbog no nga aton mga isda. Yes, sir. So gani amo inang ginabawala no sila mga isda kay maguba ang coral dira sa area. Oo, kag gina-troll nila. Oo. Kay amo ni ang ginagamit nila sahi sa papangisda ang troll is always naton sila gina-remind nga 10 kilometers from the shoreline. Dito lang na sila ya. Oo. Pwede makapangisda kag bawal man dira sa may marine protected areas. Okay. Pero when it comes naman sir sa ila sining mga papeles, may ara sila sir nga permit. May ang ining troll kabalikat niya Benz. Yes, sir. Ano lang ni sila no gintagaan lang higit sila ligwa sang aton ning LGU. LGU. Oo. Nga pwede lang sila makapangisda basta 10 kilometers away lang sa shoreline. Yes, sir. Pag magsunod sila, so although nga mga member ini sila sa mga fisher folks, Yes, sir. but still nakop ng Japon ini sila bangon kay maging tanana mo lang sa ila nga areas na pwede sila makailig dito sa by means of trolling. Okay, sir. Ang ila sinaguro ginisip kay kun dentong ginabawalan namo pa nang nami mo kay dira damo. Pero amo nang problema kay kun sipon gali naton sir Silingon may permit sila kag gina-allow sila. Ang problema lang dira kay ang naglapas sila bla sa mga designated area so amo na no nga nakasulod sila sa marine protected areas naton dira. So sir no, sa aton sini nga mga recoveries so far sa subong kamusta ning ila status sir nasitol na bla nila ang ina sini nga violation? Yes, kabalikat nga Vince no. Nakabayad naman ini sila sang sang fine sa municipal ordinance nga na-violate niya. Okay, sir. So verify lang aton liwat sir ining mga crew naton is samo ni mera nga taga dira, mera man nga pangayaw. Yes, kabalikat nga Vince no. Halo-halo ini may ara gani ini sang taga Sagay ni Negros. Oo, bawa. May ara sang mga taga Estancia, may ara man sang taga Concepcion. Okay, sir. So with that sir no, thank you so much gid. Gusto lang naton sir mabatian sa subungaga ang imo sini nga mensahe sa tanan-tanan naton nga tagpalamati at the same time sir no sa mga pumuloy naton dira sa which is nabilong no sa 5th district of Iloilo sa aton sini sir nga anti-criminality campaign against illegal fishing no, sir no, kabalikat Police Lieutenant Colonel Joven Arevalo sir. Yes, kabalikat nga Vince no, always ginapanawagan sa aton nga mga kauturan no. Nga hindi Manila pag iligan ang aton nga marine protected areas. Kay ara dira nagapadamo ang aton nga mga isda. So kung gubo naton ina basi pila kadlaw sa libro na lang kita makakita bala ka isda.
Oh, muna problema sir. So hindi naton pagubon kung sa diin dira nagapadamo ang aton isda mo gid gani nga halos adlaw-adlaw nagagawa gini ang duha naton ka teams ang aton nga provincial bantay dagat. Very good. Oh, sir. Kaya hindi na nila pagulaton nga basi balaga hamba lang sila nga mamulta man lang gyapon kita sinaa. O balik lang gyapon ta didto. Yes, sir. For the next time nga paglantaw na mo sa record nga nakaagi na kamo dakop, one file na sang nagakaigo ang charges sa court para sa ila. Yes sir. Do lain na ng istorya nga do kumbaga basi nagamayan sila sa multa nga sulit-suliton pa nila. Pero wala sila kabalo sang outcome sina kung sige-sigihon amo na no imo sila nga mensahe nga pasakaan gid sila sang nagakaigo nga kaso sir. Yes, kabalikat nga Vince no amo ginamatabo sa ila ko na always sila nga hindi man magsunod sang aton nga layi. Okay. So with that sir, thank you so much gid no for that informative message nga ginatag mo sa aton sa Subong Aga. So sir, keep safe gid kita always dira. Salamat gid sir. God bless and congratulations gid sir sa liwat. Yes, kabalikat nga Vince. Thank you very much. God bless and to God be the glory. Yes sir. Ato nabatian ang mapisan no nga Force Commander sang 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company, Police Lieutenant Colonel Joven Arevalo. Of course no upod na sang operation naton ang aton sininga LGU no sa aton sininga Bantay Dagat Task Force. No kadamo sa nagkaladak pa naton. Tiyan mo na no, suno sa mensahe sang aton sining Force Commander no ni Sir Arevalo. So base bala sa isip naton okay lang kay mamulta lang kita. Pero the next time around nga makita ang inyong ngalan sa listahan. So ina liable na kamo sina. No kag magatubang na kamo sa korte. No mga kabyanan. No kay kumbaga pasaway kamo eh. No, pila na kabisis. No, warning nga na kamo. Kaya mo man gyapon. Pag magluwas nga daan sa mga pumuloy naton nga tumandok dira, pag iban pangayaw pro adjacent municipality lang. Kaya pagidya nga na taga Negros nga kalabot pa didto, no. Sa aton sining norte nga bahin sang probinsya sang Iloilo. So pilion na lang naton no nga magsunod sa kun anuman ang ginapangayo no sa aton sining gobyerno no nga mga requirements no para malinong kag masulhay ang aton sining fishing operation. No, libre ka palangabuyan naton na dako ang ginkapital naton da. Kung madakpan ka instead nga idalawat mo pa da bugas. Ilabi na gid kung ikaw dira breadwinner, ikaw lang ginasaligan, delay ang imo negosyo kay ma-impound no ang imo dira nga fishing boat, ang imo sining nga fishing paraphernalia, awat no kag is a waste of time gid kag mamalaydan ka pa mga kabyanan. So salamat no, congratulations gid no 2nd Iloilo Provincial Mobile Force 2nd Iloilo Provincial Mobile Force Company. Gapinitla na kita. Duwa kita tang twister. So thank you so much gid siluwat. So sa hindi naman madugay mga kabyanan. So before nato no kay tinguha nato nga malabot sa linya, ang Chief of Police naman sa Tigbawan Municipal Police Station. No other than Kabalikat Police Captain George Lenantod. No sa isama niya ka successful drug bust operation no sa nagligad man niyang adlaw. But while ginalabot sa aton sining world class technician, ato na kita sa aton sining mga commenters sa Subong Aga. Still, tandaan ninyo, nakatunin kita no, sa DYKO 88.7 K5 News FM Philippines. Serbisyong may puso. No, dire lang sa aton sining official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. Pasiliwat no, ini ang Ilonggo Cops on Air. Upod nyo sa Subong Aga, no, Kabalikat Police Corporal Vicente Blusa Jr. No, pa-shoutout no, halin kay Ronald D. Patriarca. Good morning Ilonggo Cops. Have a blessed Sunday everyone watching from Pototan MPS. Thank you so much good sir no, Ronald Patriarca. So, sa aton mga Ilonggo Cops dira sa Banwasang Pututan. Have a blessed Sunday morning good. Aileen Silap Alamid, no? Shoutout sir sa boyfriend ko sa Banate, Iloilo. Kay Silap Alamid. Wow, thank you so much good ma'am. Aileen Silap Alamid. Oh, shoutout lang dira sa boyfriend ni ma'am, no, sa Banati. Sa Banati do damo daya kasag. So sa kumpare ko man no kay Lindon Sopranes.
Friend, thank you so much gid no sa pag-monitor sa Subungaga. So gusto nyo mga mayo nga taman nyo, kung bisa na no korte ulo nyo, gusto nyo nga taman nyo sa nga para namin dira sang design sa buhok, ato lang kamo sa Lindon Barbershop sa Igang Pututan, Iloilo. Okay, ran sa linya no, naka-standby ang aton sining mapisan no nga Chief of Police sa Tigbawan Municipal Police Station, no other than Police Captain George Lenantod. Sir, good morning. Welcome gid sa aton nga programa ang Ilonggo Caps on Air. Upod mo sir sa Subungaga si Kabalikat Vince, sir. May mga gagawin Kabalikat Vince, no? Yes sir. Sir, thank you so much gid sa imo chimpo nga ginatag sa aton sa Subungaga. So sir, ini accomplishment na naman sa Tigbawan Municipal Police Station under sa imo dira sir nga pagpamuno no kay ti ini maayo gid nga balita kay ti nakatigayon naman kita nakadakop no sang isa ka individual no nga nagaduso sang sining illegal nga droga. So sir no for the information sang tanan sa aton sining nga tagpalamati kag pumuloy naton dira sa Banwa sang Tigbawan sang San Obala naton sir ginlunsar no ining isa ka drug bust operation. Sino balang alias nadakpan naton kag mga anuras naton ni sir nadakpan no Kabalikat Police Captain George Lenantod, sir. Sang Kabalikat Vince, no, sang mga alas 11:55 sang June 28, no. Yes sir. Nagpatagatigayon kita sang bypass operation sa barangay Napnapan dire sa Banwa sa Tigbawan, no. Kag Yes, sir. nagresulta ini sa pag-aresto sa aton subject nga si alias Boy. Kag naano na to siya, na-recover niya sa iya mga maluka sa siya. Yes sir. Kag nagabugat sang more or less 7 grams. Kag may standard drug price nga po 47,600 Kabalikat Vince. Ba, para ko dako. So sir si alias Boy nato ni sa diin sa ganit na bilong nga kategory, sir. Si alias Boy, nabilong ni siya sa street level individual kag newly identified nato ni siya Kabalikat Vince. Yes sir. Kag based further naton nga investigation and monitoring sa sining persona nga ni sir, sa aton sining suspitsado aside sa sining iya kaso nga plato ang pag-alatubangon no sa sining pagbayular sa Republic Act 9165, may mga previous cases pagid ni siya bala sir no aside sa sinisubong? Actually sir, na-file na nato ni kapo ng kaso siya nga violation sang RA 9165 pero wala ni siya sa mga previous nga kaso Kabalikat Vince. Okay sir. So ini sir tumandok ini sa sir sang Banwa sang Tigbawan? Actually sir, taga RA naman siya, taga barangay Tanpael Tigbawan Iloilo Kabalikat Vince. Okay sir. Kag ari na lang sir, based sa aton sining investigation pagid dugang na lang naton sir. May idea na bala kita sir kung diin ni siya gakuha sang iya source kag ang iya sining area of operation, sir? Actually, Kabalikat Vince, no, man naton siya, pamangkot naton siya kung sa dinang ang iya halin niya source. Yes sir. Ginadulong na kuno siya sa ila barangay kag halin sa Iloilo City ang iya source sa Kabalikat Vince. Okay sir. So ano ning suspitsado naton sir, pamilyado ni sir? Actually, may asawa ini siya kag isa ka anak Kabalikat Vince. Okay. So sir no, masubo pa namdomon nga ti may bata panidan kag asawa. So ano na lang ayan ni kay ti nadakpan ining suspitsado naton. So sir no, gusto sa Subungaga, gusto na naton mabatian ang imo sini sir nga mensahe no para sa aton sining mga tagpalamati kag most especially sa mga pamuloy naton dira sa Banwa sang Tigbawan to share sa aton sining anti-criminality campaign against illegal drugs no Kabalikat Police Captain George Lenantod, sir. Sa aton mga pamuluyo no kag sa mga barangay official, nagapasalamat gid kita sa ila suporta kag kooperasyon dito sa aton sa Tigbawan Municipal Police Station kag sa iban man nga sa iban nga nag-engage pa dira sa kag hindi wala pa plano nga mag-untat sa pagbaligya sa illegal nga droga. Yes, sir. Kita diri sa Tigbawan Municipal Police Station no hugot gid kag gid nga ato na kampanya batok sa illegal nga droga. Kag kung ma-monitor naton kag kapadayon pa ang pagbaligyan ninyo sa illegal nga droga, kita diri maga-conduct sa operations against sa mga individual nga naga-engage pagyapon sa illegal nga droga Kabalikat Vince. Okay. So sir no, thank you so much gid sa imo sir nga maayo gid nga mensahe no para sa ato sining mga pamuluyo no sa bugos nga probinsya sang Iloilo. So with that sir, keep safe kita always. God bless and congratulations gid sir. Thank you kay Kabalikat Vince no kag mayong aga sa tanan mo tagpalamati kag sa kasubaybay sang inyong programa Kabalikat Vince. Yes sir, thank you gid. There you have it, mga kabyanan. Aton sining Chief of Police sang Tigbawan Municipal Police Station. No, Kabalikat Police Captain George Lenantod. No, may asawa kag bata.
sining nadakpan naton. Imagine wala no, wala ka gid imo ka panumdom sang imo sini bata kag asawa. Nagsulod ka pa illegal. No kasakit panumdomon nga ang ginakaon sang imo sini nga bata, sang imo sini nga asawa or sang imo sini bugos nga pamilya ang halin sa illegal. So ang suno sa panaysayon o pag sa mensahe sang aton sining chief of police, mati kung hindi kay gyapon maguntat, sige-sigihon gyapon sang aton sining mga Ilonggo Cops. No, particularly dira sa Tigbawan Municipal Police Station, ang pag-monitor sa inyo kag wala nagapang duwa-duwa sa pagdakop sa inyo. Mati wala ka tayo no, we're governed by laws. No, mayara kita nga layi nga ginapatupad. No, para nga aton sining peace in order situation. No, ang mamintinar nato no sa tagsa naton ka lugar. O diri sa pungsod Pilipinas mga kabyanan. So congratulations gid Tigbawan Municipal Police Station. So panugyan no sa aton sining officer in charge Police Colonel Bayani Imrasalan. No padayon lang no sa pagsuporta sa tanan-tanan naton sining mga anti-criminality campaign. No para ang mga kauturan naton dira no nga nag-ara lang sa palibot naton no nga nagahimo sa mga illegal activity no ang matigayon iya nga magkaladakpan kag mapanglupot sa karsel. No nga hindi na maglapta pagid sang kun ano pagid nga sahi sang krimen. No, sa aton sining mga wanted person, sa aton sining loose firearm no sa illegal nga armas luthang, sa aton sining illegal gambling, illegal fishing, illegal quarry. So sa tanan-tanan naton nga mga anti-criminality campaign. So please support mga kabyanan. Hindi kita kinanglan nga maging barangay ambot dira. Hindi ta napagulaton nga ang imo dira mahal sa kabuhi, ang isa no sa mangin biktima sang sining ginapakigbato naton. No nga sa tanan-tanan naton nga mga anti-criminality campaign. Kapin na naton dira kada best no nga mahimo. No ang to become no a law abiding citizen. No kag kung ano dira nakita naton nga sala. No dapat naton isugid. No it is ang pagmaintenas sang kalinong kagkatawhay. No, it is everybody's shared responsibility. Hindi lang sa aton sining mga kapulisan kundi sa aton nga mga pamuluyo. O diri sa bugos nga probinsya sang Iloilo. Oras sa Pilipinas alas 10:54 na sa aga. So sa subong aga kadto naman nato ng aton sining mga komento. Mga pa-shoutout. Good morning gidra no. Kay Zion Caleb. No, technician man naton sa PHQ, kon sa Iloilo Police Provincial Office. No, kay Patrolman Kenneth Ang no nga naga-monitor gid sa subong aga. No, kay Tita Heidi dira. No, kay Tito Kamlon. No, good morning gidra sa inyo. No, still nakatunin ka mo sa DYKO 88.7 K5 News FM Philippines. Serbisyong may puso. O, dari lang sa aton sining official FB page ang Iloilo Police Provincial Office. O, please like and share mga kabyanan. O, sa mga kakify man naton dira, o, sa mga partner naton nga mga OFW no nga taga Iloilo. Maraming updated sila no sa mga proyekto kag inisyatibo o sa aton sining mga Ilonggo Cops. Kay Ate Vel, no? Kay Ma'am Limuko. So, Ma'am, belated congratulations gid sa liwat. Kasi Ma'am, Police Lieutenant na si Ma'am. Thank you so much gid Ma'am sa liwat no sa imong pagmonitor sa subong aga. Have a blessed Sunday morning. Kay Baby Jap, no? Kay Ma'am Panagiton dira sa Banwasang Concepcion. No, thank you so much gid Ma'am sa pag-monitor. Mangalong gid kita dira perme. Kung sa din man kita namtang no dira sa may Banwasang Concepcion Iloilo sa mga Ilonggo Cops naton dira, shout out dira sa inyo tanan. Ay classmate Damirez, thank you so much good mate no sa pagmonitor. God bless. Kay Ma'am Nala Rodriguez, Ma'am salamat gid no sa liwat.
Si Mama Nala, always, one of our loyal followers. God bless you, ma'am, and your family. Thank you so much, gid, ma'am. Kay kumari ko dara Joy Kidakula. Thank you so much, gid, Mads, sa pag-monitor sa Subongaga. Kay Sir Ismael Sumagaysay, watching from Mina Municipal Police Station. Deputy Chief of Police naton. Sir, thank you so much, gid. Kag shoutout dira sa tanan-tanan naton nga mga Ilonggo Caps. Sa tanan nga katapo sang Mina Municipal Police Station. Thank you so much, gid. Ay Richel Estimada. Thank you so much, gid, Ma'am Richel Estimada. God bless you. Kay classmate dira Michael John Maki Pastolero. Thank you so much, gid, sa pag-monitor. Kay classmate dira John Friended Kausing. Thank you so much, man. Good morning, brother Simo, sir. Kay buddy ko dira Joven. Thank you so much, gid, sa pag-monitor. God bless, gid. Ay Lorna Salibio. Good morning, happy Sunday, everyone. Yes, have a blessed Sunday, gid, sa aton tanan. Kay Ma'am Nova Sumagaysay Butante. Good morning. Thank you so much, man, ma'am. Kay Nodge Silbor. Good morning, Sir Blues. And all Ilonggo Caps watching from Leganes MPS. So thank you so much, gid. Mas mga Ilonggo Caps natin dira sa Leganes. Medyo masako-sako. Headed by their Chief of Police. Police Captain, Kabalikat Police Captain John P. Robles. Sa oras ng alas 10:58 na sa aga, suwari, may mga pa-shoutout pag diri. Diri sa aton sining page. Diri sa K5 News FM. Kay K5 Taxi Patrollers, Kayong aga, sir, congrats K5 88.7 Iloilo for a successful event, third anniversary dalagan para sa Bululigan held at Iloilo Freedom Grandstand. Thank you so much, good. Kay Ludi Gulilaw, good morning, sir, Ilonggo Cup, shout out, gid, sa Gabi Guardians Alakdan, Brotherhood International Incorporated, Panay Chapter nga nag-join sa panran sa kay Bro Mars, ang Bro Mars Place Ungkaharo, kay Bro Toto Gals Jr. Gagula sang Tapas Chapter, Bro Berber, Sis Ana Marie Michitar sang Kalumpang, kag sa tanan nga members sang Guardians Gabi, o acronym niya GABII. So thank you so much, gid, Lodi Gulilaw. Nabasa tali mo pa siya, tawag ba, no? Thank you so much, gid, sir. So kay Langga, good morning, Barangay Pangipasi City. Sa amon Barangay Captain Roderick Maestro, kag sa akon Mama Remia Catalan, watching from Kuwait. Wow, no? Thank you so much, gid, Ma'am Langga. Sa mga OFW naton dira, we salute you. Sa aton dira nga pagpasimpalad, sa luwas ang pungsod para matagaan sang maayo nga buwas damlag ang aton sini nga mga mahal sa kabuhi. Sa aton dira ang mga kauturan nga ginasuportahan or may nagapa-eskwela sa inyo, please, hindi nyo pag-isayang. Ang sakripisyo sa pag-eskwela agi lang, pero once nga makakita ka na sa maayo nga trabaho or makapundar ka sa maayo nga negosyo, it's forever, kag lifetime na nga kalipay. Kapag maging babakod ka, through sa mga trials and challenges, maging resilient ikaw. Okay, tapusan lang nato ng aton sining nga mga last nga mga pa-shoutout naton. Wala na kita sang oras, mga kabyanan.
So kay Mama Nova ka sumagay sa ito, Butante ma'am, thank you so much gid sa liwat. Watching from the Kingdom of Saudi Arabia. So thank you so much gid Ma'am Nova. Ag sa mga kakupdanan pag ginaton dira ma'am no, sa mga fellow OFW mo dira. So God bless gid and have a blessed Sunday morning gid sa inyo tanan. Keep safe gid kita dira always. Kay Nod Silbon no, good morning Sir Blues no. And all Ilonggo Caps watching from Leganas MPS. So thank you so much gid sa liwat Sir Nod Silbon. Kay Jason Kasiple no, kay classmate, thank you so much gid. Ag kay Mads Kudra no, Feby Libero. Oh, shout out na kay classmate Jiben So, kay classmate Jason, thank you so much gid sa liwat. No, kagamoy to mga mainit-init kag mga nagabaga nga balita. Mga nagabaga. Nagpilitla tayo. Manong tapos nagpilitla doon. So still nakatunin ka mo sa DYKO 88.7 K5 News FM Philippines, serbisyong may puso. No, thank you so much gid sa liwat. Kilitanay na naman kita same time, same station. No, sa dason nga Domingo nga adlaw. Thank you so much gid sa inyo sini nga pagtutok sa aton nga programa ang Ilonggo Caps on Air. Sa ngalan sa aton Officer in Charge Police Colonel Bayani M. Razalan, at Public Information Officer Police Major Rolando Aranyo, nangin kaupod ninyo sa Subo nga aga ang inyo Ilonggo Caps, kabalikat Police Corporal Vicente Blusa Jr., inyo masaligan. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at